ng kamodera. So sa kutob sa aton malabutan sa sininga hapon, sa aton pagpangalaga diri sa This is My Life, sa gihapon ang pahinumdom ni Tito Wilma sa inyo ang paghalong-halong himuon gid naton. Di ba la? Kinahanglan gid kita nga maghalong-halong tungod sa nagapadayon naton nga pagpasig-away sa sining pandemic and COVID-19. Labi na ang ginahalungan natin subong nga isa ka variant, ang Delta variant nga inibaw ko. Kung pwede lang natin hulipon, no? Hulipon o kung ano mahimo na ito nga para magpalayo, para hindi kita mabutang sa katalagman, why not? Pero galing kinanglan lang din natin subong iya. Ang magpasabakod, kag magpabilig ka mabaskog ang aton lawan, kag siyempre ang aton din pagpangamuyo sa kahitakasan na hindi kita po pabayaan sa mahal na Diyos. Dahil mo sining aton sitwasyon sa karon. Padayon, kami diri sa Dakbanwasang Bacolod, sa idalong sa National Community Quarantine, with heightened restriction. Siyempre, probinsya, District 2, sa kaiting namang dira nga mga isla sa Guimaras, dira sa Isla Sang Panay, sa probinsya sang Iloilo, kamusta man, kay sila araya sa enhanced community quarantine, dugang pagsin na paghalong. Kung hindi malanggit sila nga, hindi na lang dala magwa, kung mayara malang kita daraya para sa iton paginawi adlaw-adlaw na tanan, no? Halong gid amo nang pinaka-importante sa iton sa karon. Kag ang sa Masbate, dira hay ang hello lang nasa Romblon kay sa Palawan, ang amon man pagpangamusta diri iya sa isa sang Negros, diri man sa Dakbanwasang Bacolod. Sa nasiling na naton, likaw kita sa pagtinipon-tipon, ang mass gatherings nga ini, damo man nga forma, pero kung pwede, kung magtipon mga tagpila ng kabilog, kaya panumdumon din naton ang health protocols. Ang mga protocols na ginapasunod sa ito. Ang face mask, kabalo kita, nakagawian na natin ina, no? Ang pagdala sa face shield, kung magwa ka mo, and of course, ang pag-distansya din, no? Social distancing. Ang papangugasan kamot, kung wala siyang alcohol, kag padayon man kita, nga nagapangabay, na kinahanglan, ang wala makapabakuna, magpabakuna na. No, ikaw ganito no? Okay. Pagbakuna kayo sa powers, kinahanglan himuon ka din na. Para inaman sa dugang naton nga, safety, no? Himuon ka na, Kag, yes, magluwasin na. Tito Wilma, ang aton may mga updates sa sininga hapon, bantayan man gamay lang nga update kaya hatag naton sa dalagan siyang panahon. Sila man ka mga hitabo, no, update sa COVID-19, especially sa Delta, sa Delta variant, ang isa to nga nakakuha sa aton italupangod, no? Ang isa sa nakakuha sa aton italupangod dito sa may Lapu-Lapu sa Cebu City. May 60 dito kakabataan nga natapikan sining COVID-19. Isa ka youth center, no? Kaya siyempre man, ang pabutyag sa Department of Health na tungod sa Delta variant. Kag ang mga kauturan taman dito sa ibang nga pungsod, especially sa Vietnam, ay ginahimo sa mga Filipino dito, wala gid mahimo kay sila dito lockdown man, singin nahimo na lang gid ano ganito nag-isa man sila no? nag-launch sila sa Pantawid Food Drive nga sa din makabulig sa pareho Manila nga mga Filipinos nga mga wala na trabaho, nga nika-lockdown. So talupang doon man natin inakaroon. And of course, isa man ka istorya sa iya kabuhi nga nagapangayo man sa aton opinion ang iya ginpadala, no? Medyo masubo-subo ini kay tining nagasuffer siya sa isa man kabalasian, hibaluon tama na karon kung ano man ang mahatag ni Taweng opinion para sa iya. Kag sa aton man for your information sa sininga hapon, may ara bala nga nagtambong sa kasal, hindi diri sa aton sa Pilipinas siya. Nagtambong sila sa kasal, pakadto pa lang sila ay nagpangilat. Abi niya siya tugid ka tao ang patay. May mga pilasyon pa. Sabi ini na hibaluon natin inatag. Kag siyempre man, ang isa sa aton mga kalingawan, ang pagbasa naman sa inyong mga horoscope sa adlaw-adlaw, kalingawan lang natin inaya sa matag adlaw-adlaw nga tanan kay wala sang nakahibalo sa matutod nga nagkatabo sa atong kabuhi or matabo sa atong kabuhi adlaw-adlaw kundi ang
mahal nga sila. Okay? Yes, ito ay akadto sa aton update ang naisubong ang sa dalagan sa panahon hindi naman nalipod sa aton nga ang southwest monsoon kung ining habagat kag ang low pressure area amo ni nagaapekto iya sa bugos nga pungsod. May lugar dito sa Metro Manila, di ba? Dito sa NCR, Northern Luzon. Experience dito sila sa nga magalumon nga kalangitan nga may laptalaptaman nga pag ulan, pagpanalitsi, may pagpanaguuman, inadulot sang low pressure area kag sang habagat. Kag ang low pressure area, araman ginabana-bana sa 560 kilometro sidlangan sang Kalayang, Cagayan. Samtang nagapadayon man sa pag-apekto ang habagat sa extreme northern Luzon. Suno man sa pag-asa. Kag ang iba naman nga bahin, sa gihapon, ara magalumon nga kalangitan, may mga lapta-lapta man nga mga pagpanalitsi, pagpanaguob, sa gihapon, tuga ina sa southwest monsoon, kag sang LPA na iban nga bahin sa aton pungsod, isolated rain showers. Inatungod naman sa localized thunderstorms, maka-experience man kita dirigani kay ina pulo pa ng gamay kumbaga sa aton mga old songs feeling nga ay nagadabo-dabo ang hinalay niyo basta duwid mo ulan pa mo ka no, pero nakita nato niyang silak nga ring adlaw kanina sang aga kay nabatsagan ang kainit niya, di ba? Pero subong medyo magulugalong man ang kalangitan. Di kita diri sa Dakbanon sa Bacolod sa probinsya sang Negros Occidental ganito medyo mapaan-paan na makabatsag kita sang or nag-experience man kita sang pagulugalong tumagal-umon nga kalangitan, may mga lapta-lapta man nga pagtupa sang ulan sa pila kabahin, inatungon naman sang localized thunderstorm. Ang dapya naman sang hangin ay mabatsagan halin sa nabagat malasiblingan, pagkadto sa nabagat malakatundan, ina sa bugos naman nga Isla San Negros. Ang mga kabaluran. Ang mga kabaluran sa palibot sang aton Isla San Negros, maghanay tugtog kasarangan ang pagdapya sa mga balod. Kag ang taong alas 12:37 wala gyud lamang madugay subot silingon nagapataob na. Ang kunas kay nasang aga alas 6:07. Kag siyaring adlaw nagbutlak alas 5:34 kag magatunod naman siya karon alas 6:04 sa Kasisimon. Kag ang temperatura naman niya atong mabatsagan Tito Wilma, the whole day, humaling ka inas ang kaadyahon, hasta naman akaron sa tungang gabi, is from 25 degrees Celsius to 32 degrees Celsius. Pero sa subong niya nga tion, mangkot ko sa inyo, ano mabatsagan niya, medyo mapaang gidya. Kay 31 degrees Celsius ang atong sini mabatsagan sa siniya nga tion. Hindi bala? Yes, relax lang ka modera. So, inang atong gamay nga update sa dalagan sa panahon. Kaya sa naman naton ka-update na tungod sa ginapangatubang naton subong nga pandemic. Oh my Lord. Ang atong sini ahensya sa ikaayong lawas or ang atong Department of Health, suno sa ila, nagagwa nga ikalima ang mas nga makalalaton nga Delta variant ng COVID-19 sa listahan sa mga variant nga may pinakamadamo nga na-detect sa mga sample nga gin-process sa Philippine Genome Center o PGC. Amo ng Philippine Genome Center. Sa masobra, 1,000 ka mga sample nga na-sequence ng PGCR, Philippine Genome Center, pinakamadamo sa gihapon ang nakita nga beta variant sila tawe. 156.17%. Kag ang alpha variant 1 to 3.19%. So ang beta kag ang alpha variant nga ini amo ning ginasiling bala nga nangin rason, no? Amo ini sila ang nangin rason sang hinali or gulpiyada nga pagdamo sa mga kaso sa COVID-19 sa pungsod pagtong bulan sa Marso tugtog Abril. Okay. May 5% naman sa mga sample nga nausisa sa Philippine Genome Center ang nakitaan sang Delta variant. Pero, kay Health Secretary Francisco Duque III,
hindi buot silingon sina nga mas manubo gihapon ang threat sang Delta. Ambalya, ini 5% nga ini few weeks ago, yara sa less than 1% pa lang kita. Pila na kadubli subong na gani amo na ang dapat nga bantayan. Sa kamaturan suno sa iya, ginapabukyag sa mga experts nga hindi imposible ang pagsakit sa mga kaso nga na-experiensyan or nabatyagan sa karon bangod sa Delta variant. Amo na gani pagkakita kuman sa ina no, na sa Lapu-Lapu, no, sa Lapu-Lapu City dito sa Cebu, hindi magnubo sa 60 ka mga kabataan ang nag-positive sa COVID-19. Sa duha ka youth center sa siyudad sang Cebu at sa siyudad sang Lapu-Lapu. Nandiyan mo paano, no? Sa Lapu-Lapu City, 31 ka bata, sa isa ka social worker, sa isa ka home care center for children, ay nag-positive sa COVID-19. Amo nang ginpabutyag sa mayor sang siyudad, no? Sa Lapu-Lapu City nga si Mayor Junard Chan. Ang balya na-diskubrihan, na sunod sa iya nga, na-diskubrihan ang linat-nanay, no? Matapos naging pa-swab test bilang protocol ang isa sa mga bata nga mag-graduate na kumpanya kag mapauli na sa Iloilo. Kag sa sina nga facility, may 63, no? May 63 ka mga kabataan sila nga ginaatipan ng hambal sang alkalde. Kag kalabanan sunod sa iya sa mga nag-positive, ang halin sa siyam, tubtob, 10 anyos. Halin sa siyam katuig, tubtob, 10 katuig na pangidaron. Pero may ara man nga mga teenager, kag may ara isa sa 20 anyos. So, sa bali, sila nga sa 30 at 21, sa 31 bali hambal sang alkalde, 4 lang ang ginaubo. And the rest, asymptomatic ang hambal niya. So, gin-advise anay nila sa pamilya, ginadumili anay na magkadto sa mga kabataan, kag ila man gin-advise sa mga social worker nga dapat hindi sila magpalapit sa mga kabataan dito. Kag hambal pagid sang alkalde, subong gina-imbestigahan nila kung paano nagka-COVID sa home care center sa siyudad sang Cebu kag sa siyudad sang Lapu-Lapu nga sa diin wala man nagagawa ang mga kabataan. Wala nagagawa ang mga kabataan. Ang mga estudyante nila wala man nagagawa kay di naka modular learning man. So ina among subong ang big question sa ila. So di napausisa ina sang alkalde dito. Kaya may isa pag si Tito We, pag nga talupangod subong mga kauturan sa mga Pinoy dito sa Vietnam, kay damo itong apektado mo. Damo itong apektado sa COVID-19. Ini mga kauturan natin nga nagatrabaho, na cover sa lapnagon nga lockdown sa siyudad sa Ho Chi Minh. Nga mo nang ginatawag nila nga Directive 16. Abi ni dito, ang mga teachers apektado, ang mga trabaho nila, di ba? Ang mga ara sa mga restaurant na apektuhan man, na wala man sila o untat man ang operasyon sa mga nagatrabaho sa construction site, sa hospitality industry, sa mga, pareho sa mga restaurant dito. Kaya makunyo na bala. Si mga teachers dito, kasi bisan paano, may ara man ang iban wala din niya na trabaho. May iba naman na nagasirang eskwela, ang ibang mga eskwela nagsira tungod sa virtual homeschooling setup na ina. Si may iba naman dito nga mga household workers, na mga domestic helpers, nga ginbayaan niya sang ila mga employer nga mga hindi mga Vietnamese, mga foreign nila nga mga foreigner nga mga employer nila, pinagpuli sila sa ila ginhalinan sa ila pungtod, dili ning ila nga mga helper nga mga Filipino. Abi ninyo ang ginhimo sa mga Filipino dito, nag-launch sila sining ginatawag nga
ano ganito, Tita Wilma? Pantawid Food Drive na siya muna nakahambal Pantawid Food Drive din-launch na sang Samahang Pinoy Vietnam o kung tawag nilang ila grupo nga SAPI. Amo na nakahambal sila nga sa panahon sang kapiuton, sang kapigaduhon, sang kapipitan ang mga Pinoy dito sa Vietnam mabakod na masandigan sang aton mga kauturan nga mga Pinoy nga malala yun nga naapektuhan sining pandemic. Ang ginhimo sining din-launch iya nga nga grupo. Nag-amot-amot sila primero, pagkatapos yung makanila mga pagkaon, mga basic needs, di ba la? Kaging pangputos-putos, ng pareho man diri sa aton. Kaging hatag na nila libre nga mga food packs sa mga Filipinos dito. So, August 8 sila nagpatigayon, una, sang ila Pantawid Wave 6, ikaanong na nagali nila nga pagpanghatag siyang free food packs sa District 7 sang Ho Chi Minh City. Ang syudad sa din, nag-estar madamo ginaton ng mga kauturan ng mga Pilipino dito. Nakahimo sila, abin ninyo, bisan 150 lang sa free food packs ang napanghatag nila, halin man sa mga donasyon kag ila, amot-amot ng mga miyembro sang SAPI. Abin ninyo nalipay ang mga kauturan manatong dito nga, nagakagutman. Kag abin ninyo mga mismo Pinoy volunteer man dito sa Vietnam, sila mismo man siyempre nagpang-repack nagpang-repack sila man ang nagpanagtag. Kasi siyempre may araman bugas, mga canned goods, kinanglanon sa pagluto para makakaon. Amo nang ginpabutyag sa public relations officer ng SAPI nga ini nga 8 years na siya nga teacher dito sa Vietnam, si Gerard Redivar. So niya makabililib gid siya ang ginihimo sa mga Pinoy volunteers. Kadang isa pa gid nga ginasaluduhan niya, kaya nga ang ginhimo pa gid nga kami nag-suggest, why not kuno abi nga door to door ang pagpanghatag para sa aton mga kautunan ng mga Pinoy na hindi makagwa. Ginhimo nila na sa pihak sang COVID-19 restrictions sa ginapatuman sang amo nga syudad. Si sa kalaparon bala sang Ho Chi Minh City. Natinguhaan nila nga mapalabot ina sa aton mga kauturan nga bulig. Ang iban nga mga Filipino dito nag-voluntaryo man nga ganiton ang why not abi kuno nga basi pwede man ang ganiton nga claim stations ang ilang mga balay sa diin pwede i-pick up sang recipients ang food tax. Si paagi man sa ilang nga paagi man sa ilang nga page na tagaan confirmation kag amo na ma-claim Manila ang pagkaon dito. Kung sa hindi malabutan sang door to door. Lalo amo na bala, so nagapasalamat man sila nga bisan paano bala. Sa makabig man nato nga bayanihan nga klase sang pagtrabaho, ang bala tiyanggon dito sa mga Pinoy. Kung ara na sa kapipitan, hindi gid siya mapungkan. Batod tuod gid siya sa ilang spokesperson nga makadalayaw gid siya ang mga Filipino sa ila sinibalatyagon sa ila isig kaparaso. Kag ang duna naton nga mga mabinuligon nga mga Pilipino sa tion sang kapipitan, hindi din nato mabatas ang aton isig katawo. So dira naton makita ang makabig bala mahambal bala naton espiritu, espiritu sang kabalaka kag kaluoy sa aton isig katawo. Ilabi na gid subong sa tiong sining pandemic kinahanglan gid man. Pasalamat gid kita. Kaluoy man po sang iban mo, paamo ka na bala. Pero tuod na titawe. Pero ang mas manami pagit sa aton diri, dugay-dugay any moment si Tita Wilma may winner ta karon man sa para sa aton sinisap anibersaryo sa Action Radio Bacolod. Barko lang adaan para ma-check ninyo din ang inyong mga cellphone sa mga may validated entry na para sa aton SAP anniversary sa Action Radio Bacolod ang sulit ang papremyo sa ARB. Be alert. Check nyo inyong mga cellphone. Full bala ang battery? Napamo ka na. Full bala ang battery tawe? Ano bala ang sitwasyon na? Ano bala tawe? Pamo ka na bala, no? Ining ang inyong mga radio, kag-alerto lang. So relax lang ka mo dira anay. Action Radio Philippine Standard Time, 1:52 na, atong sini
oras sa aton na dira mga kauturan nga sa aton dira mga kauturan tawi nga nagakinahanglan sa mga mata. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati kinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Pili ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati kinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Pili ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy, Wala kayo pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Siwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaning nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag basta kita sa isa ka sulat nga ginpadala sa aton FB account sa isa ka anak. Katungod siya sa sitwasyon, ginaproblemahan niya kay basta palang damong pamilya mo. Nagapangayo man siya sa aton sini-advise. So, ari ang aton pagbasa dugay-dugay. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay, ang aton pagpadala nga ini, si James ang iyang ngalan. Ang iya account, never mind. Hindi ka na na-sound. Dr. James,
Now, ang mensahe ni James kay Tita White nagasiling, Dear Tita Wilma, mayong hapon sa imo, kag sa tanan nga staff sa Aksyon Radio Bacolod. Dugay na ko tani mapadala sa akong problema, pero ginadaog ko sang kuya nga mabalaan sang iban. Galing sini mga nakaligad nga mga sinimana, do ginabudlayan na gid ko, nga dala-dala kong lang pa. Tawgalan ko kay Jane, sa magulangan sa 5 ka mag-ulusod. Wala na tatay, kay nalumos siya, sang 12 years old pa lang ko. Tulo lang nga si nanay ang nagpadako kag nagpa-eskwela sa amon na mag-usod. Si nanay Tita Wilma gabaligya utan kag fruta. Kag hindi mag-igo sa among tanan ang iya ginagkita. Gani, gapangutang siya kung ginakulang kami. Tungod sinata, ang hambal ko kay nanay, nga mauntat ko anay sa pag-eskwela, kag magbulig sa iya, pangita kwarta. Primero, hindi siya magsugot. Pero, nagsugot man siya nga hindi anay mag-college. Siguro sa high school lang, no? Sa kaluoy sang Diyos, nakasulod ako nga assistant sa isa ka computer shop. Nakaobra ako Tita Wilma. Buot ang tag-iya ta. Kag-permit ko ga-overtime para dugang pagsuwaldo ko. Nalipay si nanay ko. Kaya wala na kami ginakulang sa budget, kag wala na siya nagapangutang. Tungod sa sobra kong kapisan sa obra, kag daw wala na oras ang kaon ko, nagmasakit ako. Na-diagnose ako, na may stage 4 na gali ang lung cancer. Supo naman. Nasubuan din ko ta, kag hindi ko kabalo kung paano ko isambal sa pamilya ko ang akong kondisyon. Ilabi na gid kay nanay ko. Wala nila ina natalupang din sa akon, kay may pagka tarsu-tarsuhon ko daan. Pero ni kuya si nanay din napakadlaw. Amo man ang mga utod ko, kung makita ko nga wala sila sa mood. Amo na balata ang laughing outside, crying inside. Amo na ang natural ko nga batang. Ang problema ko gid subong kung paano ko ihambal na hindi masubot ang akong pamilya sa akong kondisyon. Ang hambal sa akong sang doktor, mas temprano, mas maayo. Tungod masakit kung magulpihan sila nga madula ako. Pamatian ko tita ang imo advice, kag kabay nga mabuligan mo ko sa problema ko nga nagagamo sa akong cancer. Hindi ko ni masarangan na suluhon ng Tito Wilma. Salamat, dear. Okay, sa imo din. Maayong hapon. Sa imo, salamat din. Haghang. Bawdo hindi tawi ka. But anyway, among ginaiyan na. Una-una ko dito. Salamat sa imo, Jane. Sa pag-share sa ning kabuhi mo, parte sa kabuhi mo, ilabi na gid sa gina dala mo subong nga sitwasyon mo. Mabug-at gid para sa imo. Si ang kabug-at nga ina, nagadugang pagid sa imo ginaantos na balatian. Diba? Ginasulo mo siya mo, ari lang diriho, pero lain yan. Kung nakahibalo ang pamilya mo, lain niya kung kabalo ang pamilya mo. So nga, may mapabatyag sa inyo sa ila pagpalangga, sa ila pag-atipan, paano ka na bala. Yan saan paano, pero kaintindi ko sang ginhimo mo, na kaintindi ko sang ginhimo mo, tungod nga naluoy ka sa iloy mo, nga siya lang ang
pangitaam ako, muli mo ka mga daan, kabilog. Sa sina, adi mo bala, sa sina nga bahin, James. Nagadayaw gito sa imo kinaiya. Nagadayaw ko sa imo sa pagdala, sa pag-handle sa problema. Kaya nga, makasiling bala si Tawe nga. Nakita ko ang bata nga, duna, ay hindi naguro kay tutero ka na, no? Duna nga mabuot, duna nga mapinalanggaon sa pamilya. Kaya nga, hindi ka gusto nga masakitan sila. Hindi ka gusto nga magkasubo sila. Kung mahibaluan nila ang matudtod na sitwasyon mo, ang matudtod na kondisyon, ang imo ipaayon lahat. Dali lang malagin siya kabukat nila. But anyway, dalahon, kung nadala mo dalahon, hindi siya we. Ang ambal ko lagi lang kay tiga pangayo ka man sa atong sini. Panugyan na to sa labing madali nga panahon. Mahibaluan yung sinanay. Mahibaluan. Kaya nga mahibaluan nila ang imo ginabasyag. Kag dapat lang na isugin mo gina sa ilang sitwasyon mo. Tugtog hindi pa ulihi ang tanan. Kay mas masakya kung ulihin na sila makabalik. Sa umpisa, sa totoo lang yan, na? Totoo na balat totoo James. Sa totoo lang, kung nalis pa lang suluhon ka ginabatyag ka. Taguon ka, kita lang mag-suffer. Pero, kinanglan, ipagwa mo na. Kay kabugat dalun, nga ikaw lang isa ang nagaan to sinak na. Sa umpisa, sigurado, yes, masubuan sila, makalisod sila. Pero sa paglikad sang adlaw, kadamo sa mga bagay nga ila mahimo. Paano sila makabulit sa imo? Paano kanila mabalikan sa imo kaayo, sa imo kabuot, sa imo pag-ulikid sa ila, especially mga manghod mo. Na samtang ara ka pa, makahimo man sila sa mga bagay-bagay kag mga tikang kung paano nila ikaw mabuligan, paano nila mabuligan si nanay nila, na hindi magsalit sa imo. Nag-get mo ng point ni Tito We? Maging instrumento ina sa imo pag tudlok sa ila sa pagpaninuha man bisan paano. Kag pinakamaayo da Tutoy James, uludupod ka mo kay sigurado mabuot ka nga magulang, mabuot man ang mga manghod mo, kay sigurado nga sinanay mo mabuot man, uludupod ka mo na magpangamuyo adlaw-adlaw, gabi-gabi antes magtulog. Kag i-pray nyo gid kay Lord nga istilakan ay kung pwede galing kay tikong time ka na bisan ano nga ayo, di ba, ginakibot lang kaya gani nga nagapungko kung time mo na kung kwaon ka ni Lord, kwaon ka lang, di ba, doon mo na bala. Pero sa nahambal na naton wala isang imposible kay Lord. Hugot kag tudok sa balatsyago naton nga pagpangamuyo kung ano ang atong ginapangamuyo sa iya. Especially sa bahay mo. Nga kung pwede, palawigon pa ang kabuhi mo. Kag kung ano pa ang inomisyon sa kalibutan. Tagaan ka sign. Nga bisan pa ano, kung hatagan ikaw sa malawig nga kabuhi, kabalo ka sang dapat hinihiyon. Kabalo ka sang dapat patunggan. Na maging worth pa bala ang imo nabilin nga kabuhi diri sa kalibutan before ka magkadto sa iyang ginharian. Hay, magpangako ka sa iya nga kung palawigon ang kabuhi mo, tagaan mo good time ang imo spiritual life. Pinahanglan yun. Preparar among gina. Kag ina nga bayin sa atong kabuhi kinahanglan itudlo taman sa atong pamilya. Nga hindi lang pulos kaon, hindi lang pulos mga material nga bagay, nga bisan daw kabudlay na para sa aton, kinahanglan din aton maangkon sa subong nga panahon, kinahanglan maging kontento kita. Maging satisfied kita sa kung ano ang ara lang na ginahatag sa aton, kag nabasi sa aton isasarang. Kag kinahanglan din tagaan naton sang panahon subong ang aton spiritual nga kabuhi. Kay nagakinahanglan gid ang aton espiritu
ng pagpangamuyo. Tugtuod na, tugtuod. Tugtuod niya. Hindi lang material nga handom sa kabuhi ang priority mo. Kaya tinulang balag gusto nga utod nga nagtindog nga amay sa pamilya. Anya, wala nagatinguha nga matagaan sa nga maayong kabuhi ang isa ni mga utod, mapa-eskwela, mapatapos, di ba? Ang masarangan na lang tungod na diferensya, kamisan paano. Ang himuon mo lang dito, tutuyan mo sila, bisan paano. Kaya namin maayo ikaw nga ihemplo sa imo mga utod. Ang pagpangamuyo, pinaka-importante. Tandaan mo, wala sang imposible sa mahal na Diyos. Wala gidyato sang imposible. Basta, tanan mo nga mga kasalanan, pangayuan mo sang kapatawaran sa iya. Kag usuyon mo ang gusto nga banat para sa kaihan. Kay siya ang nagtugas sa aton, di ba lang? Siya ang nagtugas sa aton. Siya ang naghatag sang kabuhi sa aton. Siya ang may matarong kung hasta diin lang kutob ang aton kabuhi. Kag siya lang ang may matarong sa pagsugpon sang aton kabuhi kung inapangayoon naton. Wala sang imposible sa Ginoo. Kaya sa totoo lang dako ganyan mabulig sang pamilya mo sa imo kung pati sila mga muyo para sa imo. Hindi ginaya pag-ano ni Lord sa damong nga pangamuyo siya para sa imo. Kay hatag yung ginamalawig-lawig ng kabuhi para sa imo. Kag dumdumong mo lang permi. Butang mo din sa pensan mo nga the family that prays together stays together. Diba? Totoo na. The family that prays together stays together. 2 or 3 people praise together, the Holy Spirit is there. Ako gapatigod ko na. Yan. Himuan na to. Kay sigurado, kabuligan ka dito ang pagpangamuyo. Tandaan mo ya, wala imposible sa Ginoo. Tuod-tuod, kag sila ko na natuliton na kay sigurado gid si Tuwe. Ang milagro sa mahal nga Diyos hindi imposible. Saluyan ka pa niya. Basta ara ka. Kag sabisan ano nga pagtilaw kay kung kaisa kundi nagid lang ara ka naging malapit sa iya sila na lang gid katikang nga malapit ikaw sa iya. Baw, pinakamabulay kag pinakamasakit, pinakamabugat pa nga problema ang nagaabot sa inyo. Amo na siling kapit lang kung daw mabuhi nagid ka bong dahil dion kas pa siling ba bisan ano pa ya Lord mo pag tilaw mo yata sa akong haksong pagitid hapon. I put all my trust in you. Totoo, James, akong ginambal ko na sa inyo. At isyan. Siguro, wala na ako ni pariho lang ta karon. Totoo, James, well, anyway, na lang ang matugda ni Tita Wilma sa imo man. Gin paambit din sa aton sa This Is My Life. Salamat gid nga madamo, na? Salamat gid nga madamo. Kabay nga imo man. Istorya naging padala sa aton. Makahatag man inspirasyon sa iban nga mga pareho. Sa aton mga kauturan nga nagkadulaan sang paglaong, magkahatag inspirasyon ina nga hindi kita dapat magkahadlo. Magpakabakod kita, kag tagaan din naton ipon ang pagpangamuyo kag pag-ampo sa mahal nga Diyos. Ang iya kaluoy para sa aton ilabi na sa ginapangatubang natin tubong na sitwasyon ang pandemic na ini. Tuod sinayato na. So, salamat sa liwat ha. Sa iba natin dira nga mga kauturan sa inyo man mga istorya sa kabuhi. Pwede na makuha ang leksyon sa iba natin nga mga kauturan man nga nag-aupod sa This Is My Life text sa kahapon o makahatag man sa ilang inspirasyon. Problema, inagihan sa kabuhi. Saan mo man nga bahin? Sa aton, mga pagsilaw nga nag-aabot sa kabuhi nato. Pwede niyo ma-share diri. Pangaya man opinion kay Tita Wilma sa kutob man sa aton masarangan. Ang mga taga naton. Pero ang final say, final decision, nakadepende sa gihapon sa inyo. Kay kamo ang nakahibalisang tuwid sa matugtuon na sitwasyon sa inyo kabuhi. Kung ano makapakayo pag yun. Sa paghingo sa desisyon, dapat natin ikonsiderar ang maayo kag hindi maayo kag mga posible nga madulot sa himo natin nga desisyon, di ba? Yes.
Action Radio Philippine Standard Time, alas 2, Justice 7. Ay, pero taliwata ang balik ko, pagbalik ko karon. Yes, mabunot na ta. Pagbalik karon ni Tita Wilma, mabunot ta sa aton winner para sa Sapniversaryo sa Action Radio Bacolod. Ang sulit pa premyo. Siyempre sa Action Radio para sa among 52nd anniversary sa Action Radio Bacolod sa Agosto Justice 7 2021. Pero, dali, gid na. Sa ito na yung mga kauturan dira. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, #1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us #1. Action Radio Bacolod #1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio. Okay, manami anis tawa sa iton sa Facebook Live sa mga nagapod sa iton. Yan si Diana Garcia. Good PM tawig-wit ko lang happy birthday sa akong hinablos. Si Joyce Tabing Ligarde celebrating her birthday today. Thanks gid Rodney Jan Velasco. Pagwit lang kay Tita Grazi Balkin and Tito Ramon of Santuario de Bacolod. Hi, good afternoon. Thank you, kid. Mary Grace Maroque. Good afternoon, Tito Wilma. Yes, Ma'am Elizabeth Malacag-Gamala. Good afternoon, Ma'am Wilma. Please greet Reverend Father Elmer Punyado on his birthday today. Father Elmer,
Happy birthday to you. Yes, thanks a lot. Keep safe always. God bless and more power to ARB at 52. Thanks, ma'am. Ikaw man, stay safe. Elvira Yulo, mayong hapon ka kay Gerald Di Vera. Toto Gerald, good afternoon. More power, Tito Weko, no? Kay Mary Kat. Good afternoon, kuno tawi. Always gid kami diga monitor sa may Himamaylan City. Sa mga taga Himamaylan dira mayong hapon. Happy 52nd anniversary ARB. Una sa balita, una sa action, Action Radio Broadcasting forevermore, forever more power. Edilaos, tiara sila ni Nanay Isabel sa Victoria. Salamat man. Kay June Montesino, paamo ka na bala. Kay June Montesino, happy PM ko no NSEW. Okay, thank you, Gid. Okay, Christine Menias Villalobos, mayong hapon, Tita We. Siling niya, mayong hapon, Tita We, mayong hapon man. Monitor lang kami di sa Barangay Pandanon, DSB. Okay, mayong hapon lang da sa inyo. Kag, kainday lang ni Heromiano. Naga-monitor ako sa program mo ta. God bless, dira sa Tapasca Peace. Happy listening, especially the viewers. News, Monsoon. Okay, Novi Magapan, Tito Wams, monitor lang kami dito sa Barangay Pandanan. Okay, salamat. Richelful Henshu Susana, mayong hapon ta. Okay. Maria Teresa Hofalinia, good PM to monitor lang kami dito sa Hacienda Rosario, Barangay Caridad. Chinky Dialagdan. Mayong hapon ta kagay Mr. B-Boy Villasor, Vanessa, and Doc Met Mayo, Noel Amar, Alex Montesa, Melili Oligo, kay Michael June Pistizum, Via Jonathan, and all my family sa Barangay Pandanon, DSB. Miss Margie Niva, congrats, Wilma Tupino Sugatan for taking the 2020 Andurawan Award for Best Entertainment Program. This is my life, deserving it. All the best for you and your program. Yes, that was last year. Thank you so much, Marge, na sa kapamilya dira sa Barangay Bata mayong hapon. Maria Teresa Hofalinia, thank you man. Good noon to live sa DSB. Sa ilan ni Chinky Dialagdon, Tamyaw lang Jean Arlene, Mika Kerina, Lolita Artez, Alex Montesa, Jennifer Marlene Cute, Gamay, Aljon Bimbim, Aina Angel Dialagdon, Papang Jose, Halin Kai, Melili Oligo, Atia Kim Eriman, mayong hapon tawe, Melili Oligo, different emoji, thank you, Gid. Kay Maria Teresa, yes. Love ko, no. Inday Jinky, yes, from Lili Oligo. Daisy Stories and Dasan, pa-shout out dyan sa taga-puro kaingin po. Punta tay. Keep safe always. Jinky Relogdan, okay, thank you. Good ma'am. Vincent Chavez, now watching, yes. Koy, thank you. Kag mayong hapon, Gid. Kanina ni Norma Dera Chavez, mayong hapon man. Marlo Abeso, mayong hapon, watching from Sipalay, Barangay kay Hagan. Yeah. And Virgil Pinda, Action Tito good PM. Please shout out kay Thelma Iguico, Lydia Chua Bustamante, kay Jennifer Hormigos, diri sa may Barangay Estefania, pamati gid sila now, tita. Stay safe and healthy, ha. Thank you, kid. And God bless you and your family, tita. Likewise, Virgie. John Buanafe, yung hapon from Hacienda Esta 15, Ibi Magalona. Melchorita Ferrer, mayong hapon sa imo, ma'am. Happy 52nd anniversary ARB, Marlo Abesa. Good afternoon, Tito Wilma. Please pa-shout out sa akon Mama Rose Titing Valencia, kay King Subaldo, kay Lance, kay Kisha and Zian Subaldo. Always good ga monitor. Thanks, good, keep safe. Na Marlo Abeso, salamat. Amifel Ormando, yes. Margie Monterde, happy 52nd anniversary sa ARB, paborita naman. Okay, relax na nga, balikan ta ka mo dugay-dugay, ha? Okay.
Balik si Tita Wilma, pero daligid lang, hindi anay naton pagkalip. Antes ni Tito Wilma ihatag ang aton FYI sa sininga hapon. Ang aton anay bunot anay winner. Ang inyong mga cellphone daha alerto, kinahanglan, ang ringing tone yung matunog. Ang at mabunot a winner para sa stock anniversary sa Action Radio Bacolod. Anniversary sa ARB. Ato mo lang 500 pesos po dahat kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Action Radio. Ari na ginapagita ko ng tambyulo sa inyo kaya ginakot-kukot ko yun. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog na mo. Sa anniversary sa ARB. Magpangati lang. Basi ikaw na ang masunod nga tagdao sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sa Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARB. Okay. Sinuayhan ang mga aton nangin maswerte. Sinuayhan ang mga maswerte natin nga winners ang 500 pesos nga cash sa karon iya nga hapon. Alerto na dang inyo nga mga ang inyong mga cellphone, ba mga gidyatawe. Ang inyong cellphone naka-alerto. Yes, Tita Wilma kinahanglan gid, na. So bantayan. Ay, ara, nasayaw ko. Istorya pa ko, di ara ka na da. Mayong hapon. Ara da si Neil Brian Baluis. Si Neil Ikaw nga, sorry, di may hapon sa imo. Mamangkot ng si Tewe, pila ng edad ni Neil? 37. Pila? 37 na, tita. 37? 37 na, tita. Pasensya kayo na tuon sa bungol-bungol ni Tewe. Pagadiin, gani si Neil? Taga Porobay, Barangay Agisan. Barangay Agisan. Barangay Agisan. Sa Himamaylan? Himamaylan City. May ara kada radyo. Gaan na radyo mo da? May Action Radio eh. Action Radio. Action Radio ginapamatian mo. Sa anong programa? Subo? TV. YouTube. Live. Sa TV ka dalang tao live. Sa anong programa? Da subong? Sinong ginapamatian mo da? Subong ang gamit ko. Sa cellphone? Sa cellphone, subong ang gamit ko. Da-live ka sa cellphone. Bo, ikaw balaya tawi mo. Da-live si Tuto Neil sa cellphone. Kita mo da sino?
Sinong na istorya mo Si- subong? Tita Wilma. Si Tita Subaton. Wilma. Si ako nagali. Pamo ka na bilaw. Na? Si sa imo dira. Salamat gid, no? Si ining sino pa ang mga mamamatian mo nga familiar sa imo nga ang man sang Action Radio. Si Fred Salanga. Sa langga, sino pa Si- Butang tatlo lang. Si Boy Doran. Si Boy Duran. Sino pa Si yan? Rex Cantong. Si Rick Si Cantong. Brian Morden. Bodo ubuson mo gid ba? Okay, sige. Salamat gid. Congratulations. Si Action Art ay hupon. Okay, salamat gid. So, congratulations. Pwede na. Congratulations. Ikaw ang atong winner sang 500 pesos nga cash para sa atong sa anibersaryo sang Action Radio Bacolod. Ha? Oh yes, salamat gid, no? Salamat gid sa padayon nga pagpamati kag pag-upod Thank sa you. mga programa sa Action Radio. Sir, hulat ka lang sang notice sa imo through text ha, nga pwede mo na maklaim ang imo premyo. Thank you, Okay. Dr. Radio. Okay. Salamat, kid. Okay. So, congratulations sa imo, Neil Brian Baluis. Sagot sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign out to sign out kag bantaya nga manawagan ang imong ngalan. Dayon Action Radio. Sagot sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Okay. Saliwat, congratulations sa itong winner. Yan natuon sa bungol, tawi, sa bunghapon man. Mungol ka tawi. Anyway, sa imo, Neil Brian Baluis, congratulations. 97 anyos san, Barangay Agisan, Himamaylan. Himamaylan City. Congratulations sa liwat. Sa iban din nga may mga entries, relax lang, no? Kaya may inyo, gigit ko para sa inyo, para gina sa inyo. Okay? Yes, padayon si Tita Wilma. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:34 na. Kadto kita sa aton FYI, sa aton for your information. Sa karon iya nga hapon, ano to habalong ginatitawan ni Ara. May Ara na siya natungod na sa Justice City nga bisita nga nagtambong sa kasal na patay sila nga aman, naigo sila sang silat. Nga makor mo na. Hindi, Justice City, ni kabisita, no? Ara sila sa wedding party. Nangilap, naigo sila sang silat. Dini natabo sa Bangladesh. Sa Bangladesh. Si di malas, gidi, naigo. Sa magluwas sa ila, di malas, gid, ang groom. Kaya ang groom, naigo man. Kag may tatlo man, may 13 man nga naigo sang kilat, pero ini sila pilason. Ang Justice City, napatay gid. Kaya base man sa istorya or balita or report, akadto na sa balay sang bride ang mga biktima. Manaog na sila sa ilan, bala, baruto, ng bangka-bangka nga ina. Naging sakyan sila kahit ara sa suba mo na tabok sila sa suba. Natabo na sa may Bangladesh, sa banwa sa Shibgani. Na, kaya nga, dito iya hiwaton ang kasal sining duha. Karon kay medyo gindulo di malas naabdan sang bagyo sa pagtabok. Sa DNT wala suwerte, gulpi nagpangilat. Pagpangilat, igo gid ang 17. Ang pilason perese kiti ika-14 ang groom, no, ang lalaki na kasubo paminsaron mo. O galing kay ini ba lang hitabo sa amo nga pungsod sa Bangladesh. Hindi na niya bago sa ila dito. Sa Bangladesh, kay iban pa nga mga pungsod nga kabayan sa South Asia, kay nga halos na iya tuig-tuig, damo ang nagabuwis sang kabuhi. Damo sang kabuhi nga nagkadula tungod sang igo sang pilat. Sa record, year 2016, gindeklarar sa Bangladesh
nga isa ka na natural disaster ang igo sang kilap sang mag-igo na sa maigo sang kilap that year 200 siya katao napatay sa bulan lang sa Mayo sa diin sa sulod ng gid sang isa ka adlaw ama ko muna nga sa diin may ara sila ng record pag nga magluwas na may 82 pagidya mo na sa isa ka adlaw sa isa ka adlaw 82 ang patay sa igo sang kilat. Pero sino? Yan. So, amo lang na siya, lipot lang, gamay lang. Pero pagkabati mo ba pagkakita mo lang, kasi siya tigid ang patay. Ay nano man. Swerte nga kilat na gid kuya, no? Pero galing mas manubo sa history mismo nila, may ara kagid gali nga makon mo 200. No, sa isa lang kaadlaw mo patay tungod sa igo sang kilat. Well, anyway, at least nakabaluman kita bisan paan. Okay? Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:37, kadto tatawi sa horoscope. So, bantayin ninyo ninyo tag sa zodiac sign para karon man nga adlaw Miyerkules, Agosto 11, tuig 2021. Okay. Ito naman scope, unahon naton ang zodiac sign nga Leo. Ang zodiac sign nga Leo, nga mga natao Hulyo 23 to Agosto 22. Di happy birthday daliwat anay no kay Tabing Ligarde. No, happy birthday sa imo. Okay. Sa mga Leo, abi ninyo, may ara kung ano ba lang inyo goal sa inyo kabuhi. Siyempre kung may goal ka sa kabuhi, naghimakas ka gidya kay nagapisan ka, di ba? Kung nagapisan ka, kaya nagapaninguha ka, may ginasakripisyo ka para ma-achieve na. O galing hindi malikawan, Leo, na may problema ikaw, na may encounter. Himuon mo lang magpakabakod lang ikaw. Kag be more patient sa same horoscope. Ang katampad, isa pagid, ang katampad mo, magabulig sa imo nga ipahilayo ikaw sa gamo. Kag isa pagid nga magatakos ang pasensya mo, ina ba lang mga sunluganon? Ina ba lang mga nagapanggarit-garit? Kung may ara din man karon adlaw, so sa imong horoscope hindi mo pagsapakon, pabay is dead mass para wala mo. Mga maswerte mga numero Leo 12, 22, 45, kay 38, pearl white is your lucky color. Okay, Tita Wen. Virgo. Ang mga Virgo naman, gusto 23 to Disyembre 23. Malagaw-lagaw, kaya hindi maglagaw-lagaw, kaya may pandemic gani. Pero sa imo gali pagwa dira, no? Sa imo gali pagwa dira, masugata mo ang gay mo na nga abyan nga wala nakitaan. Dugay na kung lawi ka mo kitaay. Kaya may posibilidad nga makabulig siya sa imo subong problema. Ha? May problema ikaw na tungod sa imo trabaho or nagapangita ka trabaho, yes, mabuligan niya ikaw. Virgo, masuwati mo naman yung mga numero 25, 11, 42, 31. Ballard Queen is your lucky color. Sa mga Libra, ang mga Libra naman, Setyembre 24 to Oktubre 23, ari-ay. Para nga maka-income ikaw sang dako, ari pagid. Magtutom ka sa pagtuon sa mga pamaagi kung paano ka maka-extra income. Mga sidelines. May mga choices kagali da ano mga choices mo da? Basta mapisan ka lang pangkon mo na di ba? Ari pag ginambal sa mga horoscope Libra, gamiton mo ang imo imagination tungod hindi imposible nga matabo na. Mga masuwati mo naman nga mga numero 12, 25, 45, kay 38. Scarlet red is your lucky color. Scorpio, ang mga Scorpio naman, natawo Oktubre 24 to Nobyembre 22, napalibutan ka sang abonansya. Abundant. Pamo ka na. Abonansya ikaw. Despite ng sitwasyon sa karon nga pandemic. Para sa imo yung mas pilion mo ang maayo na pagginawi sa pagpangabuhi mo. So, mapisan man ikaw, damo kada mga tanong-tanong gali kag may mga ginahuktan ka man nga kasapatan, pero sa pagkaon,
Likawan mo, sunod sa imo horoscope ang mga fatty food. Para hindi ka mabudlayan sa paggulag. Kay kung magtambok ka, budlayan ka magulag, damo, masakit. Basta ambal sa imo horoscope, likaw ka sa fatty food. Taghalong, tagit-tagi na kaon. Masuwati mo nga mga numero 42, 10, 26, kag 19. Lavender is your lucky color. Yes, mga Sagittarius naman. Ang mga Sagittarius na tao, Nobyembre 23 to Disyembre 21, ang pag-ehersisyo, ehersisyo Sagittarius, damo na health benefits. Hindi bala malaing kung i-try mo, kag subong adlaw, pasugtan mo man ang pag-uloangga sang palangga mo sa imo. Palangga mo nga anak, o partner mo in life, o kung sino ang nagapaangga sa imo. Mas wanti mo nga numero 13, 11, 28, card, Justice 9. Tangerine is your lucky color. Yes, Capricorn. Ang mga Capricorn na tao, Disyembre 22, Subdog Enero, Justice 9, ay Capricorn. Sa mga nabatol mo bala nga blessings, adlaw-adlaw, mga grasya nga mabatol mo adlaw-adlaw, salamatan mo gid ang mahal nga Dios. Tuno sa imo, also. Problema mo, hindi ka man dapat mag-worry. Kay makakita ka gid solusyon dala. Mas wati mo naman yung mga numero Justice 8, 53, 25, kag 24. Electric blue is your lucky color. Ina ang una nga bahin sa atong pagbasa man sa mga zodiac sign para sa aton mga horoscope karon nga adlaw. Gani relax si Tito, wala nga magabalik pa pagkatapos man sa pila ka mga importante nga mga commercial. Ka pa? Centon Plus Coffee Mix. Kay Amifel Omando, mayong hapon lang da. Kag Marlo Abeso, mayong hapon man. Kay Norma Todi Blanca. Kay Catherine Labadia Zulweta. Ma'am Vanessa M.A., good afternoon, good morning. Da sa imo, Ma'am Don mo. Happy listening this very early morning. It's 1:25 a.m. from Minnesota State. Tawe. Thanks. God bless sa imo. Ma'am, thank you so much. Ed Smart today, so said, ngayong hapon, Annalyn Modelo. Yes. James Bornales Bondia, kay Lani Mendoza, Saucy Valiega. Ngayong hapon man. Hello, good afternoon, Tito Wilma. Riza, good afternoon. Connie Dormitorio, damo, sa Ilab. Salamat, gidha. Good PM to, we monitor this is my life. Siling niya. Kag, good afternoon, Tita Wilma. Pa-shout out lang ko sa amiga ko subong. Si Vivian Abelio, taga Palayan, gali. Si Giselle Ampon Ramos, gali. Nita, taga Kunalong, Barangay Carabalan, Himamaylan City. Amoy lang na ito. Okay, welcome, git. Athea Dayon Quezon, mayong hapon man sa imo. Brian Jonaldo, tamiyaw ko lang family Jonaldo. Sa Barangay Buena Vista, Himamaylan. Rufino Era Gabino, salamat gid. Okay, kag yes, Tito We. Sino? Okay, yes. Kag Catherine Lavadia Zulweta. Good afternoon, Tito Wilma. Let us be safe lang Japon. Okay, thank you, gid. Kay, yes, salamat din ko, no? Happy na ko nga makita nga okay, haha daw sila. Morning, yes, Inday Alma posisyon. Kay Inday Alma Gonzalez posisyon, dire good afternoon. Okay, enough lang na anay, ha? John Mark, Denipe, good afternoon man sa imo, salamat. Good
day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Enrique Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, gainin-sindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinalanon sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa 4th quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa 4th quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio. Standard time alas 12:51 na padayon si Tita Wilma. Yes, ang aton padayon nga pagbasa sa mga zodiac sign para sa aton horoscope. Aquarius na kita, no? Sa mga Aquarius, amoy ni mga natao Enero 20 to Pebrero 18, abi asikasuhan ng mga plano, mga dapat mo nga himuon para sa mga pagbago. Pagbago sa ano? Pagbago sa trabaho mo, pagbago sa panimalay mo, o kung pagbago sa plano mo nga pagpangabuhi o sa imo mismo kaugalingon paamo ka na. So, kung ano mga plano mo asikasuhan na. Mataangkon man ikaw sang bago nga experience sa bahin sa ano naman daw.
Ang mga Aquarius na kabalo, relax ka da. Maswerte mo nga mga numero 8, 46, 12, 25, kag 52. Mustard yellow is your lucky color. Yes, Pisces. Ang mga Pisces na tao, Pebrero 10, tugtog Marso 20, ba mga Pisces, matuman din ang inyong handom. Matuman ang inyong anong handom niyo para karong adlaw. Basta sundo ninyong inyo mabatsugan ang inyo panagupnop na para maging happy ka mo today. Halungi ang imo isaayong lawas ang imo health. Maswerte mo nga numero Pisces, ninyo Pisces, 10, 32, 28, kag 11. Crimson red is your lucky color. Ang mga Aries naman, Marso 21, tugtog Abril 19. May posibilidad makakilala ka sang tao nga makahatag sang duag sa love life mo. Ay, sa mga single lang na ha. Okay. Kag halungan mo gid permi ang imo ATM. Either debit or credit card inauyatan mo. Halungan mo gid na sa mga risk. Mga magsuwati mo naman nga mga numero 22, 12, 7, kag 35. Mango orange is your lucky color. Ang mga Taurus, yes, ang mga Taurus, Abril 20, tugtog Mayo 20. Adi mo man nakatandog sa imo spiritual side, sa imo spiritual side, no? May makatandog sina sa imo. Aga ni pamatian mo gid, kag tun-an mo. Ang iya isambal sa imo. Kung may ara gid man. Pamatian, tun-an, ang iya ihambal sa imo, antes ikaw magpati or antes ikaw magtuo. Okay? Mga maswati mga numero Taurus, 15, 26, 33, kag 41. Sky blue is your lucky color. Mga Gemini, ang mga Gemini na tao may 21, tugtog mo 21, about madamo nga global foundation ay maka-contribute sa imo mga plan. Global business. No? Kagabi mo bala Gemini, halos maangkon mo na ang kabuganaan, prosperity. Tapos halos maangkon mo. Mga maswerte mo nga mga numero 6, 42, 24, kag 35. Carrot orange is your lucky color. Kag, yes, Tito We, mga maswerte naman nga numero, nung di Cancer, Tito Wilma. Yes, ay mga Cancer na tao, Hulyo 22, tugtog, Hulyo 22. Okay. Mga Cancer, ano inyo, horoscope karon nga adlaw. Pamatii. Ara, siya Tito Wilma. Ang mga Cancer, tunan mo ang mga pamaagi. Ari, nami isa, tunan mo ang mga pamaagi sa pagluto sa nanari-sari nga mga recipe. Kay dira mag-umpisa ang bago nga journey sa imo bago man nga career. Basi wala mo pa na nadiskubrihan nga manamit sigali magluto, na? O basi pa lang dira ka mag-ayuhan Cancer. Try mo. At kung kabalo ka magluto, kung paano mo pag hindi na ma-develop. Maswerte mo nga mga numero Cancer. 9, 27, 15, 22. Lucky color, yes, lucky color, ice blue. Ice blue. Okay. So, nabatian natin atong tayo sa zodiac sign para man tayo check sa kahoroscope. Sa karon nga adlaw Miyerkules, Agosto 11, tuig 2021. Ari galian na sa liwat ang ginapaaksyonan, no, ang mga pamilya Samson, na si Nanay Consorcia Samson sang Bayanihan Baybay San Enrique nagtaliwan ara sa namyang sa ila mismo puluyan sa nakaya, no, sa Bayanihan Baybay San Enrique kag kaliwat Consorcia Samson iya pamilya ginapabalugyan kag siya ang ilubong sa maabot na Sabado, Agosto 14, alauna sang hapon. Agosto 14 ilubong siya, Pitawe. Ang misa hiwaton sa simbahan Katolika alauna sang hapon. Pagkatapos, ilubong siya sa San Enrique Cemetery, no? Public cemetery.
o silingon, tawi mo malang na ilubong siya sa San Enrique Public Cemetery Agosto 14 Sabado nga adlaw pagkatapos ang alauna sang hapon nga siya. Ang nagapa-aksyon among iya anak nga si Edmundo Campson, di ba? Yes, yung hapon sa mga taga-barangay 38, especially sa barangay hall na si Kapitan Hiner Agpalo. Salamat gid kap kay Inday Cathy sa Bulo kag kay Sir Manuel Maldonado kag sa mga kagawan nga rada. Ara man si Inday Norma Rosales. Salamat gid. Kay Ma'am Milagros Nakayan, Ma'am, good afternoon. Salamat gid sa padayon mo nga pag-upod kay Tita Will Mother sa This Is My Life pag sa kahapon. Action Radio Philippine Standard Time alas 12:57 na ang aton anay oras to Emperata batok sa COVID-19. Updinin niyo ako. Orasyo Emperata batok sa COVID-19. O maluluyon kag mahinuklugon nga amay. Kami nagapalapit sa imo sa amon kinahanglanon sa pagpangayo sang imo pagtabang batok sa COVID-19 virus nga nagtuglag sa kadamuan kag nagutas sa mga kabuhi. Kami nagapangayo nga imo kami tamdon sing may paghigugma kag sa imo makaalayo nga kamot. Dulaas sa amon ang kahadlok sa masakit kag kamatayon. Ipanumbalik sa amon ang paglaom kag pabakura ang amon pagtuo. Kami nagapangamuyo nga imo tuytuyan ang mga tao nga gintugyanan sa paghimo sang bulong sang sining balatian agud matapna ang paglatom sini. Kami nagapasalamat sa natukiban nga bakuna nga nahimo paagi sa imo pagbulig. Bendisyoni ang among mga pagpanikasong sa paggamit sini mga bakuna sa pagpauntad sang pandemya sa amon pungsod. Kami nagapangamuyo para sa amon mga utod nga nagaobra para sa ikaayong lawas. Kabay nga ila maalagaran ang mga masakiton, sing may kasangkol kag kaluoy. Hatagi sila sa ikaayo sang ila panghuna-huna kag lawas. Kabakod sa ila panugyanon, pagdampig gikan sa masakit. Kami nagapangamuyo para sa mga nagamasakit. Kabay sila mag-aayos sa gilayon. Amligi ang mga nagatatap sa ila. Hatagi sang kapahawayan nga dayon ang mga nagtaliwan na. Hatagi kami sang grasya sa sining mga tion sang pagpanghangkat. Agod kami magpanikasog para sa kayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Kabay ang among pag-ulikid kag kaluoy sa isa kag isa. Magbulig sa amon sa sinintion sang krisis kag magdala sa amon sang pagpanibago kag pagpakasantos. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Hesukristo, imo anak nga nagakabuhi kag nagahari sa paghiupod sang Espiritu Santo. Dios sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Sa imo panabang, nagadangop kami, umahal nga Iloy sang Dios. Hindi pagtamaya ang amon pag-ampo sa amon mga kinahanglanon. Kundi, ilikaw kami sa tanan nga mga katalagman. Umahimayaon kag bulahan nga Birhen. Amen. Umahal nga Birhen, ikaayos ang nagamasakit, igampo mo kami. San Jose, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. San Sebastian, igampo mo kami. Padayon kita sa pagpangamuyo sa aton 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy,
cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Sa inyo pagpupunta dito yung mga sa itong pagpamamuyo tagsaya kahapon pa ang 3 plus 4 years. Sigurason para tabatos sa COVID-19. Ay hindi kita mag-untat kapag pangayo ang iyak kaluoy para sa ating tanan, ha? Para sa ating man ginapangatubang sa karon nga pandemya ang COVID-19. Nagapod man sa ating karon nga pandewa, narihida traba, salamat din ng Diyos sa langga, thank you din ng Diyos, kamusta lang, no? Kay Jerina Palmar sa bugos nga pamilya, sa ilan na nag-shift dira mayong hapon, sa ilan na Jerina sa imo man kabataan. Kag Inday Margie, Vincent, yes, yan, salamat man. Kag dirasan dumanan kay Rufino, Era, Gabino, salamat kag kay Catherine, Lavadia Zulwata, good afternoon po na tuwi maliras di safe ng Japon. At thank you, kid, no? So, si Tito Wilma, wala na sa panahon gani kita magpaalam na sa itong pagpangalagat sa This Is My Life. Ay, karon nga lang Miyerkules sa gusto kon sa 2021. What na naman? So, standby sa may tahong mga drama ng pakis ng pagsiguma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!